Kagsa numero uno sa mga balita Subo nga adlaw. Isa ka mainit ka topiko sa social media. Department of Public Works and Highways nagpatag kun nga kinahanglan nga ukdon ang mga puno sang kahoy sa guwasang Old Airport sa Bacolod City. Sam ka mga puno sang kahoy tigayon nyo na salbar bangod sang reklamo sa mga netizens. Yaring report. Si Junie halos adlaw-adlaw nga nagabantay sa punta taytay nga depasahay nga jeep sa guwasang daan nga airport sang Bacolod. Subugod sang nagligad nga semana, wala na siya sang may mapasilungan nga puno sang kahoy bangod na pang-utod na. Gani, nagapangalihid siya sa tupad sang pader para hindi matamaan sa init sa butlak sang adlaw. Bukod nga, ngayon ka na papilungan eh. Magalang din na makita kayo sa gadigan naman, bungo. Oo. May gamay nga repair shop sa kilid man sang daan nga airport, pati sila. Nakabatsyag nga nangin mainit na kunukunod to, bangod wala na sang puno sang kahoy nga naghatag sang handong sa ilang nga shop. Hauli ka siman na lang. Sanigay ka siman na? Pagkita... Siya pag-untod sa kahoy, anong epekto di sa inyo din? Init eh. Patsyagan mo init na? Summer pa? Oo. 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 Sa may kahoy, makabulig-bulig dan eh. Oo, makabulig-bulig dan eh. Kainas ang aga. Liwat nga nagpatigayon sa inspeksyon sa lugar ang Department of Public Works and Highways. Sulod sa District Engineer sa DPWH Bacolod nga si Engineer Jaime Javeliana, kalaiuhon kung tani nila ang alagyan sa mga pedestrian kay nagaulbo na bangod sa mga puno sang kahoy. Dugang pa niya, may mga parte sang dalan nga nagaulbo naman gani kag may mga crack bangod nga nagakamang na sa idalom sang dalan ang ugat sa mga puno sang kahoy. Ini ang pila sa mga rason kung nga ginpangutod ang mga puno. Tungod nga kung makita mo, ari nagit siya sa lapit sa dalan. Hmm. So wala na sa sidewalk, no? Hmm. May nagyan ang tao. Yes, sir. No? So ako na nga, ginatanaw naman ang welfare sa mga pedestrian. Hmm. Tanaw ta ang public safety man. Hmm. Sa road safety man para sa commuters. Hmm. Ako na bilang atong natuyo. Oh. Kaya nakita man ang sa CNR, kaini nga mga kahoy, kung nagagapa niya sa babaw, according sa DNR, nagagapa man niya ang gamot ugat sa dalawang nagabalo. Hindi pala ya pareos nga type ng kahoy nga nagapadalo mga nga gamot. Magluwas ini, gabok naman kuno ang ginpangutod nga puno sang kahoy kag delikado para sa mga naganilabay. May pahanugot man gani ini kuno gikan sa Barangay Singkang Airport sa sanggunian panglungsod sa Bacolod kag sa Community Environment and Natural Resources Office ang pagpangutod sang kahoy. Bangod sa ang reklamo sa ang pila ka mga netizens, tigayon ko na salbar ang siyam tanan pa ka mga puno sang kahoy nga nagapabilin diri sa guwasang Old Airport sa Bacolod. 35 kung tanin ka mga puno sang kahoy ang utdon, bangod. Pero bangod sa ang reklamo, so kung mainit nga pagtalakay sa mga isyu sa social media, wala naging padayon sa DPWH ang pagutod sa siyam ka mga nagapabilin pa nga mga puno sang kahoy diri. Sa 35 ka mga puno nga pangutdon, may siyam ka mga puno nga naluwas. Inibangod din kasugta nila sa Congressional Office kagsang DPWH Region 6 nga hindi napagpadayunon ang pagpangutod sa siyam ka mga nabilin nga puno bangod sa reklamo gikan sa netizens. Paatag niya ang mga puno sang kahoy nga ginpangutod ang yara na sa Central Office sa Baguio City. Di ko nagkakato ang kahoy nga ginautod kay mga narani, mga hardwood. Oh, so actually, sa permit nga ginisyo sa DNR Centro, ara da sa kondisyon sa permit nga tanan nga kahoy, tanan nga sanga i-turn over sa Sindro sa Bago. So kada mautod na siya, ina-deliver dayon nato sa Sindro. Tapos may tao diri ang Sindro nga nagatanaw sa pag-cutting pagko mag-deliver dito. Pero para kay Manong Junie nga adlaw-adlaw nga nagabantay sang jeep diri dinikada pa para liwat mabalik ang amo sito kadalagko nga puno sang kahoy.